Kapasidad sang lokal nga panguluhan sa tion sang rescue kag disaster management ginpabaskog pinaagi sa partnership kaupod ang mga pribado nga sektor. Nagpirma sang Memorandum of Understanding ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo upod sa kalumpang Iloilo Transport Service Cooperative Office, Iloilo City Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association Panay Transport Cooperative, Western Visayas Transport Cooperative, John B. Lacson Foundation Maritime University, kag Iloilo Watercraft Association. Katuyuan sang kasugtanan nga mapabaskog ang kapasidad sang syudad sa tion sang emerhensya kag kalamidad. Dako ang pasalamat sang lokal nga panguluhan bangod sa bulig sang nagkalain-lain nga pribado nga sektor. Nagpresentar man ang Iloilo Watercraft Association sa mga jet ski kag speedboats nga mahimo gamiton sa pagresponde ilabi na kung mayara sang baha o kun flash flood. Ang Iloilo Watercraft Association ang isa man sa mga nagbulig sa pag-rescue sang Bagyo Frank kag mahimo pa makabulig sa palaabuton. Subong adlaw ko nakita naton no si Mayor Jerry Trenya supod sang aton nga private sector ang iwa nagaperma sang Memorandum of Understanding ini para nga makabulig no during disaster response no. But silingon paano sila makabulig no? Dumduman naton sa nga Bagyo Frank no na lubugid ang aton syudad no taga lumapaw sang tawo. Nabudayan kita mag-rescue because nga kulang ang resources man sang aton nga gobyerno. So dako ka bulig nga maka-respond ini mga speedboat, mga jet ski para nga mas madasig naton, ma-rescue, ma-pull out ang mga nagapanghayo nga pumuluyo naton nga nagakatrap. Sa bahin naman sang kalumpang Iloilo Transport Service, todo suporta ini sa anuman nga aktibidad kag plano sang lokal nga panguluhan nahanungod sa pagresponde sa anuman nga kalamidad. Dako ang mangin papel sang transportasyon ilabi na sa tion sang evacuation. On the part of Kalumpang Iloilo Transport Service Cooperative or SETSCO, we are giving our 100% nga full support sa pag-observe no sa Disaster Resilience Month and even upcoming activities sa aton city governments towards in response for whatever calamities nga maaray sa aton nga Metro Iloilo. Ang ini nga lihok sang syudad ang kadungan sa pagsaulog sang National Disaster Resilience Month subong nga Hulyo. Suno kay Mayor Jerry Treñas, dako ang mangin papel sang pribado nga sektor para sa madasig nga aksyon, partikular sa disaster management, lakip na sa rescue. Nalipay ko, no? Especially subong disaster preparedness month, ang aton nga mga private sector, kadapugin sa mabulig nyo, kay may mga assets kamuya nga available sa inyo and at times kinadlangkit naton para nga magbulig sa aton nga mga apektado sa disaster. Ginalauman magamit ang mga resources ang pribado nga rescue, ilabi na nga hindi magnubo sa 20 ka mga bagyo ang nagasulod sa pungsod kada tuig. Ginabanta naman nga 2 o 3 ka bagyo kada bulan ang nagalabay sa Visayas kag Mindanao sa kada mag-abot ang monsoon season o kun habagat umpisa Hulyo, tubtob Setyembre. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.